Komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, pizza 28 na bulan sa Hunyo tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton talakayon karon nga aga. Ang pagpalayag ni Bongbong Marcos silinya ari pakondisyon kita, pabakuna, pa-booster kay ang inyo handom nga kakason ang face mask posible matigayon. Damayo man no? Baw presyo sang gatong nagpinungkuanay ng LTFRB kag grupo sang transportasyon. Mga isyu lokal trapiko sa siyudad sang Bacolod posible magapanguna nga talakayon kag posible amo ang nagapanguna nga problema dire sa siyudad sa Bacolod. Maynos linot hanganay. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang di ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinaka Philippine Standard Time las 6:38 bangod sa wala untat nga pagsaka sang presyo sang gatong ang LTFRB kag ang grupo sang transportasyon naghinunanon karon ang pangabay sang grupo sang transportasyon nga kon mahimo bangod sining do hindi mapunggan nga pag-ibwal sang presyo sang gatong nga pangabay sila sang saka sa plete nga 5 ka pisos. Ina pangabay pa lang, wala pa ina kag aprobahan pa ina kag baagi pa ina sa malawig nga proseso kon bala ipatigayunon kag tugutan sang LTFRB ang 5 ka pisos nga saka kay hindi na gid magwanta sang mga operator kag mga driver ang padayon nga pagsaka sang presyo sang gatong. Pinsarabla karon nga adlaw masaka naman siya. Diesel malang yang gaarangka piso kag 65 centibos. Te dako-dako na sa iban gani nga lugar ang isa ka litro galambot na ba mag-isa ka gatos ano na lang guwas naman daw hindi ko maintindihan kung paano mabuhi ang aton sini mga kauturan dito sa Metro Manila. May 40% nang naguntat, 60% na lang ang nagabiyahe. Ang iban nga mga kaprobinsyanan, ang ilang mga salakyan, ate, niya habulan talaga na ini. Mintras tanto, nga portegid ang ibwal sang presyo sang gatong. Ang iban nga mga taxi driver, gaplano man, nga iuli na lang temporaryo anay sa tag-iya ang mga taxi kay usik sa laway, osek sa singgit, wala sang gasakay, osek sa kakapoy, balda ang lawas, wala gid bring home sa ila sini panimalay. Sa aton sini mga jeepney driver, ang iban nga nagapanagiya sa ila kaugalingon niya, medyo nagagrahi anay, temporaryo, kay hindi lagin maagwanta ang presyo sang gatong. Laban nga daan, sang aton sini mga dipasero nga salakyan, diesel ang ginagamit sa pagpati nga sang una, barato ang diesel, karon niya gasolubra ang presyo. Kung magpadayon ini, ang magkalaigo sini,
amo ang mga operator man. Amo nang operator, ang iban nga mga taxi driver ga reklamo. Nya daw wala kaluoy ang mga operator samtang gasaka kagaibwal ang presyo sang gatong. Sige man niya ang ila sini ka-istrikto sa pag-remit namon sang amon kita. Kung mag-nyutay ka lang nga pulupalso ka na 200, 300, daw maakigan ka pa. Daw wala pa sunaid nga porte na kamahal sang presyo sang gatong. So ang problema, nagapatong-patong na. Problema sa operator, nga pirmi lang kulang, kabos pirmi ang remittance, ang problema sa driver nga wala ganansya. O galing, ang iban nga mga driver sa kapihan kahapon nga pamati kita, sila sa mga driver, masubo lang sa amon kahimtangan. Bisan wala kami bring home, bisan resto kami pirmi, gapatong-patong ang resto namon sa operator, wala kami mahimo. Kinahanglan mabiyahigi kami. Kung magbiyahe kami, may resto lang, may bring home bisan jutay, may bakal kilo-kilo nga bugas, kag ipakaon sa amon pamilya. Ini mga driver nga wala na iban nga ginapalangitanan, driver na gilang. Isa ko mamati, kakapon sila sugilanon, daw maluoy ka man mo. Puwerte niya, isa ginadakop kami. Kita nyo na mga driver nga pasaway. Nya kabalo kami nga may mga pagkasalawayon man kami. Pero kung hindi kami maghimo sa mga tikang sa pagpasaka pasahero, kag tanan na lang medios posibles, ano na lang ang kaunon sang amon pamilya. Kay kahapon, hambalan mo naman nga kalugtasan, bisan tong adalan nga kuha pasahero, bisan diin na lang mapark, bisan diin na lang, bisan tong adalan mapasaka pasahero, mapapanaog pasahero. Yang tanan na lang, nya kabalo kami nga may paglapas man, pero ang ginahimo namon, pangaraskas man. Man hindi lang kami, libo ang gabiyahe. Kung hindi ka mga raskas, pasaka pasahero, tiano na lang income mo. Amo nang isa maluoy ka man mo sa pagpaatag sa mga taxi ka mga jeepney naton nga mga driver. Amo na ang senaryo subong. Kung hasta diin ini ang pangkalibutan no lang nga preswanay sa merkado ang makasabat sini. Rami tani kon may asod-asod nga rollback ka base pa lang makagulo ginhawa. Pero kung asod-asod nga pagsaka sa presyo sang gatong, por Diyos, por santo, punga na ang mga driver, dalasa pati operator. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Babalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus. Kaingod ang imo mga himata kag kakilala. Ambala sila. Ang elementary nga iba Ang magasunod nga magapungko na sa pizza 30 nga presidente, si Bongbong Marcos, sili niya gusto nyo?
nga kakason tanang face mask. Kaya daw sa vlog manini siya mo, agod nga tayuyo ng aton trabaho. Nga wala na sa vlog may mga tabon pa ang aton ilong kagbaba. Pero siling ni Bongbong Marcos, kinanglan padayunon tanay ang pag-observe sa tanan nga mga health precaution angot sa COVID-19. Subong niya, medyo sige-sige lang anay. Pulupist mas lang anay kita. Pero ano ang dapat nato nimuon para makakas nato nini? Kag daw magbalik na kita sa normal nga pagpangabuhi. Nya number 1, siling ni Bongbong Marcos, sigihon ang pagpabakuna. Ikadua, sigihon ang pagpabuster. Pag-abot na sang tsimpo nga magsarurot na ang COVID. Bangod sige-sige ang pagbakuna, sige-sige ang pagpabuster, dira kag pwede makaswestyon kita sa bilog nga pungsod Pilipinas nga kakason na ang face mask. Dumayo man ang panugyan sang magapungko na nga magasulod nga presidente si Bongbong Marcos. Siguro ba tiyagan naman nga daw kabudlay man ang pagpangabuhi. Ama mo gatubang ka sa publiko, may tabon ang ilong kag baba mo. Kung isa hindi medsedyan ang hambal mo, gaprotikol ka lang, kay kabudlay ibuka ang baba nga may tabon. Tisiling sang magasulod na nga presidente si Bongbong Marcos, luyag na tuntanan kakaso ni na. Aber, sige-sige anay kita, waswasan tagid pa bakuna, pabuster tanan-tanan, kag kung magsarurot na siya. Ang COVID, siling sang magasulod nga presidente, dira kag posible mangabay kita sa departamento sang ikaayong lawas nga kakasona ang face mask. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod.
nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace. At time lasay 59, isabit ko lang ini makadali ang pila kalyado sa nga magasulod nga mayor sa Bacolod, Albi Benitez kahapon na pakiginunanon kita, nagalibot sila sa palibot sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod kag ginasurbe kag ginalantaw ang sitwasyon sang trapiko nga dapat matagaan solusyon. Suno sining pila ka mga tilimanan, mga iban sini kaabyanan taman, nakita nga may problema ginman. Ano ini? Ang mga dalanon ginabaligyaan na. Ang mga negosyante sa palibot sang syudad sa Bacolod, kundiin ang negosyo nila, didto man nila ipark ang ila salakyan, wala kag tuo, malapad ang dalan, pero gakitid bangod, parking wala kag tuo. Kisa gadubol parking pa. Ano pagin nga mga problema ang nakita? May ara mga tapangko sa dalanon, gutok nga daan, ginabutang pang tapangko sa dalan. Ano pagid nga problema ang nakita nga dapat tadlungon? Suno sa ila sang Benitez administration nga dapat ang dalan para lang sa salakyan. Lain niya,
may negosyo ka, kung sa mga merkado, sulod ka. Hindi pwede nga sa dalanon ka, agod nga mahawanan ang mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Pabalon ang mga establishmento komersyal nga hindi ka magpark sa tubangan sang imo sini nga establishmento kay hindi inaimo iya ina sang gobyerno dalan kinahanglan may isa ka lugar nga ginatun-an nila nga may botangan sang tanan nga salakyan nga wala sang park sa mga piyak ka dalan agod nga mangin ligwa ang dalanon. May mga negosyo, bisikleta, motor nga nakita nga dira ginaladlad sa dalan nga hindi pwede. Ti suno sa ila pipila ini ka mga problema nga nakita nga dapat tadlungon dire sa syudad sa Bacolod. Kapamati ko dumayo man kung mapatuman ini maayo man. Agi man lang ng reklamo kung makita nila nga mahawa na Bacolod kag matinlo na mayuhom-yuhom na malang ina sila. Magluwas lamang. Konsado kapoderoso ang dalagko kag kilala nga mga pamilya kag mga negosyante nga hindi magpasupel kundi na negosyo didto mapark. Tinaya may diutay ina nga dulo debate pero ang ordinansa mangibabaw. Kag wala sa mabutang no parking sign sa tanan nga dalan nga ginapanagyahan sang gobyerno lokal. Daw kayo no pamatian aber lantawon ta kung ini mapatuman sa Benitez Administration. Action Radio Philippine Standard Time, La City 2. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Alas 7:07 na, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!